para dabla sa announcer nga wala sa ginhimo kundi magsyagit, singgit, kag magwangal sa kahanginan. Nga para sa iya, ang call center kun ang pinakatamaran nga klase sang obra. Choy, mayong adlaw. Kamusta ang tulog nimo? Pero antes ta namon libakon. Kalinog mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Ining announcer bala. Nga ang itsura gani, daw kotso-kotsero sa plaza. Daw hindi mo man masalaan nga announcer. Siya subong ang bida. Kay grabe ang nagaguha nga tinaga sa iya nga baba. Daw hindi mo matulon. Una, ang iya nga ginhambal. Nga kung ikaw nag-obra sa call center, ina siyang pinakatamad nga obra. Kay te, wala na kuno sila sang ginobra. Kung magpongko kang magpindot-pindot sa ilang keyboard. So no man sa iya nga kikilala. Kita mo lang. Ka mga lalaki nga tawo, pero kotso-kotso among ilang obra. Din kada. Para sa imo announcer, ikaw na gidyang perfect. Ikaw na gidyang kompleto sa bakuna. Pero daw wala na purga. Ikaduha. Ginhambalan mo pa sila. Nga kung ikaw ara sa call center, wala sila nagagamit sang ilang brain cells. Wow, pretty. Ikaw na gidiya. Kahit syempre, kanami sang pangwakal mo da sa imo nga istasyon. Kanami sang imo nga mga komentaryo publiko, kampiyon. Kagdason, lain gid man niya kung makaulo exercise. Kaya nakita ko tong video mo nag-exercise ka. Wala man to pulos. Tapos, lain gid man niya kung naghikap-hikap sang manok. Kita ko man tong video mo, hikap-hikap sang manok. Wala man gyapon to pulos. Ikaw na gidyang, kung makahambal ka, ikaw na gidyang kampiyon. Ikaw na gidyang perfect. Wala ka agidos mo, o kon mo, pero ang tsura daw amo. Pasensya, kaya amo lang ginang nag-rhyme ang amo. Pero dali lang. Sino ang naghatag sa imo sang lisensya para mang-insulto sa iban nga tawo? Mayara. Nga amuin na ikaw maka-insulto sa iban. Sa imo isay kataho, nga aamuin na. Paathag. Paintindihan ko nga amo sila. Pues, kung wala man lang gali, isang may mag-aprobar nga mang-insulto kita, pamati. Ako ang pamati isubong. Kaya ako ang may ihambal sa imo. Sang una, kung nami ikatingog, pwede ka kaobra sa istasyon. Pwede ka mangin announcer sa radyo, period. Kaya tinaming imo tingog. Pero, kung hindi maaya-ayang imong itsura, pahuway ka. Kung hindi maayong imong itsura, kagang imong itsura daw karaan na, hindi ka pwede mag-online nga obra. Pasimplihon ko, gusto mo. Para mas maintindihan sang tanan. Sang una, base kan laway ka, kung naming imong tingog, pwede ka mag-obra sa radyo kahit hindi ka man kitao, naghambal ka man lang. Pero subong kay uso ang online, kinahanglan manaya-naya ang atong nga itsura. Gani kon wala sang may malain nga nagagwa sa imo nga baba. Tapos ang itsura nimo do kadaplang pa pag-undang, untat obra online. Amo lang ina. Kalupot, ano tong pilido, yato lupot, basta lupot. Do ikaw na gidyang perfect. Wala ka agi sa lalob, bayook, pero ng itsura, daw ginalupot.